Sa Good Vibes, kahapon nanging trending ang natabo nga pagpangawat sang itlog sa isa ka baligyan sa Burgos Market kagang istorya sang tindera nga nangita pa sang gulman para may ibayad sa ginkawat nga mga itlog. Kaina may mga netizens nga naghahatag sang bulig sa iya para may ibayad siya sa mga itlog. Kag sini nga hapon, nakilala na ang nagkawat sang itlog kag gindala sa police station. May report si Romeo Subaldo. Nakibot kayo na sang aga si Elisa Katakata, kung mas kilala nga Chay Neneng sa may babae nga nagpalapit sa iya kag nagduol sa 1,000 ka pesos. Ang among nga personang wala man nagpakilala ang naghatag sa bulig matapos nga makitaan sa Facebook ang balita nga ginkawatan siya sang itlog. Masami siya nagakalabyan sang among nga persona sa Burgos Market kani gitagaan siya sang kwarta nga iya naman gilayon na ginpangbayad sa iya ginpanghulman sang kwarta sang kahapon. Lakta akong hulam kay tinggo og hulam di man sila pahulam. Nakahulam ka na kay 1,000 kagid. Na oo. Tinabayaran mo na sila. Amo tong gamit mga kwarta. Oo. May netizen man nga nakabase sa Estados Unidos nga nakakita sang balita parte sa natabo sa iya kay nakig-angot sa Digicast Negros. Nag-ayo siya nga tagaan si Chay Neneng sang 1,500 pesos kay iya lang bayaran. May nagkontak sa akong gabi. Matag ko sa imo. Are 1.5. Joke na lang pati, joke eh. Matag kasi imo kay muna para magamit mo. Tapos para sa sunod magkawat liwat may bayad kang yapo. Si Chay Neneng wala magpensar nga may mabulig pa sa iya halin sa US. Emosyonal siya nga ginbaton ang kwarta. Tapos meron ka na pa kapital kaya po hindi na nga Salamat ko ani sa naghatag ani sa kuha sino man siya. Hindi mo siya gusto magpakilala pero gusto niya lang kabuligan kay ama mo kamuro edad. Oo. Sinigid lamang nga hapon, gidala sa Police Station 4 sa pagpamuno ni Police Major Richie Gohing, suspect, naging kilala kay Clovis Elban Buena, 57 anyos, sa Barangay 31. Ginako niya nga siya ang nangawat sang itlog. Giliyon siya nga nagluhod kag nagpangayo sang pasensya sa kay Chay Neneng. Sunod sa iya, ginsugo na sa mga awat. Wala niya man ginsabat kung ginano niya ang itlog. Sige na ako mo, ikaw magito. Managwa. Ako lang na, bukadalo, ako bigyan sa nagapang. Nga ang ginkwa mo man to. Ginsugo lang mo ba? Wala kasi mo. Wala ka patupod sa CCTV. Wala mo ginbaligya. Huwag ko yung ano sa balyana. Wala mo ginkonsumo. Huwag mo kukano. Kaya huwag mo sa akin na tumatuloy sa nagsugo sa ako. Si Chay Neneng, desidido nga magpasaka sa kaso batok sa iya para wala na siya sa may mabiktima pa nga iban. Wala man niya mabawi ang mga itlog pero nalipay si Chay Neneng nga may nagbulig sa iya nga mga netizen kag tigayon nga nakilala kag nadala sa police station ang suspetsado.